Gikan sa News Center sang Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sang Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga Pangulong dinaran sa mga balita lokal, duwa ka sunog nga nagluntad sa Bacolod, nagtuga malapit 1 milyon ka pesos nga balor sang kahalitan. 164 ka mga warrant of arrest ginservice ang NOCPO sa sulod lang sang isa ka adlaw. Sa balita nasyonal, taxi operators nagpangabay sa saka sa ila flag down rate. PBBM nagbaton sa masobra 600 milyones pesos nga campaign contributions base sa iyang asose. Mahayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 1, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sa Ang balita. Oh. Merry Christmas! Action Boy! Regalo ko! Una ko! Yay! Christmas na yun. Merry Christmas! Sa atin siniwag action! We wish you a Merry Christmas. We wish you... Sabi nyo Good morning sa tanan ko nga mga maninoy. Kag tanan ko nga mga maninay. Yes, ako na mga ihada, nga mga ihado. Balokay, ang sang amon yung mga level ya, kunan nimo ng ang mga ihada, kag ihado na subong ang gapasko sa maninoy Sa kag inyo maninoy. yung Mylan, dito ka maninoy ba? Merry Christmas sa inyo dira. Para sa, ano lang, sa update lang. Small mangyapon akong nga bayo, size 6 mangyapon akong tiil. Amo na. Para may update man, kay last year naman. nag-on air ko to ba sa akon ng mga ano. Amo lang man na ang kalabanan. May kapa small magyapon nagliwat. Wala Amo na small lang yapon. So, pwede lang yapon magpadala sa same product ang ilay padala wala. Thank you so much sa mga maninoy ko kag maninay nga nagpadala. Nakapamakal na nga daan. Hindi nga nagpadala nagligad nga Christmas. Ang mga wala nakapadala may chance pa kamo subong. Correct. Yes. Kaya next year kung wala pag i-shout out na lang ikaw. Charot. Mandatory. Yes, daw na diga greet Good morning and Merry Christmas kuno kay ti Burmans na action boy. Si Tito mo Ay ginakapoy siya bala na stress siya kay kada mo naga-contact sa action boy ti hambalya Eden sa September 2 lang ko Nag-warm up siya. Oo, gani ti kadamo gani. Nag-warm up siya. Kadamo gani isang mga ginapangkuan niyo to kadamo sa mga gina-accommodate niya. Ikaw gani pulang-pula ka Very Christmas ang imo nga face mask. Boss, basi ko mag-akuan na yung mga green naman ko sini kag may mga nang Christmas colors gid ba na. Yes, kasadya no kanami. Merry Christmas sa aton siniwag action. Nakalampuwas gid man kita sa Tiempo Muerto inatawag. Yes. Rambot lang ko makalampuwas pa kita, kalampuwas kita sa mga sinakaay sa gatong. Kalampuwas si Action Boy. Sinakaay sa kuryente. Makalampuwas si Action Boy. Kaya ti adla nagabugtaw ta mo. Hindi minsindihan niya daan. Pasalamatan ta nagabugtaw ta pero pasalamatan ta nagabugtaw ta pero wala ka bala choice kundi nga you have to fight for it. Yeah. Wake up and face the day. Yes. With hope and sincerity. Sincerity. With hope, sincerity, and consistency. Consistency. Sabat. Rin na si Dennis, Oh.
People making lists, buying special gifts. Hindi ka naman magsobra sa Bongga. 4 seconds. Ha? Hindi ako naman magsobra sa 7 seconds. Ha? Hindi ako naman magsobra sa 7 seconds. Oo. Ano na yan? People making lists, buying Kalay. Ano naman, Christmas songs na ito. Okay na lang na yan, no? Okay na lang na siya, no? Oo. Galing kay Basi Blakon, gulpi lang madula. Tadi blawaw. True. Sige, basta sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Sige. Good morning na dira kay Robert Roma, Milili Oligo, sa kay Lalaine Grace Ibarra. Nanay kami din kahapon lunch Wow, with the birthday of Tiray. Uy. Linaha Kayaw. At sige, standby tayo na sa mga balita lokal. Balitang Bayan, Numero 1. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita lokal, naglambot sa 900,000 pesos nga balor sa pagkabutang ana tupok sang kalayo sa sunog nga naglundad las 10:55 kahapon sa Purok Amor, Lopezina Street, Barangay Villamonte, diri sa siyudad sang Bacolod. Ginpahayag ni Barangay Villamonte, punong Barangay Romel Flores, 14 kapuluyan ang totally damaged, samtang 109 ang temporaryo nagatener sa covered court sang barangay. Nagawa naman sa investigasyon sang Bureau of Fire Protection nga nag-umpisa ang kalayo sa balay ni Edwin de la Cruz ka naglaton sa iban pa nga mga balay. Suno kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Ligaspe, ang mga balay lunsay himo sa light materials sa din ang sunog naglambot sa second alarm kag napalong las 11:55 kahapon sang aga. Sa karon nagaparahan pa ang investigasyon sang arson investigator agud di maluon ang ginturaan sang kalayo. Samtang nasunog naman ang nawala nga tiil ni Armando Delila, 72 anyos, samtang nakabatsyag man sang chest pain kagabudlay sa pagginhawa sanday Judith Ramos, 47 anyos, kag Sharon Aguilar, 56 anyos. Naglabot sa 195,000 pesos nga balor sang kalitan ng itugas ang sunog nga nagluntan man sa Purok Makapinya, Barangay 6, siyudad sa Bacolod kahapon sang hapon. Sa investigasyon sa Bureau of Fire Protection, las 3:41 sang nabato nilang fire call na under control las 3:49 kag las 3:57 na fire out. Sunod sa tag-iya nga si Christine Grace Chua, yara siya sa ilang nga balay sa nag-umpisang kalayo sa ginaparentahan sini nga balay kundi temporaryo ga-istar si Ruel Campo kag ang iya nga asawa. Dugang pawala sang tawo sa nasunog nga balay sa natabong insidente, apang ila nakita nga wala na unplug ang washing machine nga posible ginhalinan sa sunog. Sa karon, padaan pa man ang investigasyon sang katapo sang BFP. Ginserbe ka ang kapin sa 164 ka mga warrant of arrest sa isa lang kadlaw kahapon Agosto 30 sang Agosto 30 sa probinsya sang Negros Occidental. Sunod kay Police Lieutenant Judesis Catalogo, ang spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, nagpatigan sang simultaneous focus sa police operations ang tanan nga units sang kapulisan sa probinsya. Mga wanted persons, other wanted persons, kag mga most wanted persons, ang target sang ipatigan nga operation nga sa naligid nga adlaw sa sulod sang 24 oras. Tuyo sa kapulisan nga mapaayo ang crime solution efficiency kag crime prevention sang probinsya. Nagpasalamat naman ang NOCPO sa dedikasyon sa kapulisan sa pagservice sa mga warrant of arrest sa sulod lang sang 24 oras. Nanguna naman ang Victoria City PNP sa may
Tamo nga nadagpan nga wanted person sa ginpatigan nga isa kadlaw nga simultaneous focus police operation sa probinsya sa Negros Occidental kahapon nga adlaw Agosto 31. Ang Victoria's PNP ang nakadakop sang 24 ka mga other wanted persons matapos ginserbe ang 24 man ka warrant of arrest. Ang Victoria's PNP ginsundan sa Bago City PNP nga may 16 kag 11 naman sa Escalante City PNP. Ang Sagay City, San Carlos City kag Isabela PNP ang may tagwalo naman ka mga wanted persons nga nadagpan. Sa kabilugan, 156 ka mga other persons ang nadagpan samtang walo naman ang most wanted persons. Ang mga most wanted persons sa mga persona nga nakakomiter sa ginakabing heinous crimes kangay sa pagpanghimulos kag pagpamatay. Samtang ang mga other wanted persons naman ang mga suspetsado nga nakahimo sang non-index crimes o kung nagpaglapas sa mga special laws kangay sang illegal logging o kung local ordinances. Sa ibang panaton nga balita lokal, ginpahayag naman ni 79th Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel J.J. Javines nga handa ang tropa nga maghatag sang 100,000 to 300,000 pesos nga padya sa sinuman nga makatudlo sa ginapanaguan ni Arnel Pabillar alias Ka Jong Tapang. Suno kay Javines, si Ka Jong Tapang kag anom pa kaiban ang nabilin nga mga NPA sa Northern Negros kag ginatudlo responsable sa pagpang-hold up kag pagpamatay sa mga inosente nga sibilyan partikular sa Banwasang Tuboso kag Calatrava. Ginpahayag man ni Javines nga si Ka Jong Tapang man ang responsable sa pagpatay kay punong barangay Benjamin Havok sang barangay Lalong, Banwasang Calatrava. Duga pa ni Javines, madamo sa mga stakeholders sa Northern Negros ang handa pa maghatag sa bulig pinansyal sa 79th IB para sa pumuluyo nga handa magtudlo ka maghatag impormasyon sa ginapanaguan sa grupo ni Tapang para nga inisla ang madakpan. Sa iban pa nga balita lokal, pilaso ng amay nga senior citizen matapos ginlabo sa kaugalingon nga bata sa Puro Kayahay Sitio Cansagmon, Barangay San Jose, Syudad San Sipalay sa tuong Agosto 30. Ang biktima ginkilala kay Rodolfo Fuertes, 61 anyos, samtang sospetsado amo naman si Reggie Fuertes, 26. Nagwa sa nasyal nga investigasyon sa Sipalay City PNP. Ngayara sa sulod sang balay ang mag-amay sang hinali na lang nga nagkuha sang binangon ng sospetsado kag ginlabo ang iya amay bangod sang wala pa mahibaloan nga rason. Pilasa na gilain-lain nga bahin sa lawas tugas sa paglabo na angko ni Rodolfo kag karon ginabulong sa hospital. Dugang pa, madugay na nga wala na gantsandihan ang mag-amay nga Fuertes. Sa karon, ginpasakaanas ang kaso si Reggie kay na iyara karon temporaryo sa custodial facility sa Sipalay PNP. Nagapati naman si Bacolod City Police Office City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga posible malapta sa siyudad sa Bacolod kay iban pang lugar sa probinsya kung wala na recover sang kapulisan sa Kagsilay City Police Station ang masobra 3 ka kilo sang shabu sa bypass operation sa siyudad sa Silay sa Tontelikdan nga Domingo. Sa pagpangusisa ni Martir, nahibaluan sini nga nakasulod sa isla sang Negros ang mga illegal nga droga gikan sa mag-utod ni Santay Angie kag Angeline Dumdumaya kag Mark Villaran matapos ginkarga sa Roro antes i-distribute sa ilang mga kalyado. Nagapati man si Martir nga bangod sa kadakuon sa mga recovery sa illegal nga droga sa pila ka mga lugar sa probinsya, plano sini nga dublihon pa ang pagbantay agud hindi makasulod kag hindi maglapta sa syudad sa Bacolod ang illegal nga droga. Sa katapusan nga balita lokal, nagkalahulog ang ginatos ka botelya sang beer halin sa delivery van nga nagabiyahe padulo sa syudad sang Sipalay pasado las 5 sang hapon Miyerkules. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Sipalay CDRMO head Janelo Bugtae nga naghalog ang higot sa makahas sang beer kag indugang pa nga takla don ang lugar rason nga nagkalahulog ang mga ini. Nagtuga naman sa aberya sa dalagan sa masalakyanan na tabo kag pasado las 8 sang gabi nasang nahawanan. Dugang pa ni Bugtae wala sang may napilasan sa natabo. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 13 minutos sa nagaligad sa track na ng alas 6. Taxi operators nagpangabay sang saka sa ila flag down rate. Samtang Presidente Bongbong Marcos nagbaton sa masobra 600 milyones pesos nga campaign contributions base man sa iya sini nga ginsumeter nga sose. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Kag sa aton mga ka-aksyon
So, good morning naliwat dira sa kay Atia Kim Eriman, maayong aga dira sa imo sa Banwasang Murcia. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo. Of course, dira sa may Minnesota, USA. Alex Montesa, Dennis Richard Timor Roma, press, maayong aga dira sa imo, ano? Billy Albay, good morning man. Sa kay Bret Hart Tonato, watching live from Antipolo City, Rizal with my wife, Mimi. Mimi or Mimi? Sige. Good morning dira sa imo, Bret Hart Tonato. Kag kay Mimi, no? Kay Ma'am Luisa Luing Melos, good morning man sa imo dira. Kag kay migo naton Melchor Melos. Musta na dira si Chay Indring? Good morning dira sa imo, Chay Indring. Kay Homa Lumena, maayong aga man. Sana ngayong Pasko ay maalala nyo pa rin ako. Hinahanap-hanap ang 2K nyo. Ay, hindi na sinong 2K na Dens. Kay Ana Sinoro, good morning man. Wedding anniversary ni Kwan, ni Ma'am Van, kag ni Dr. Matt Mayo. Do September na sila mo, do September 8, if I'm not mistaken. Okay, happy ni Ma'am Vanya, happy September 1st, guys, meaning it is our 8 years wedding anniversary. Basta September 1 yun. Happy wedding anniversary sa inyo, Ma'am Van, kag Dr. Matt Mayo. Happy wedding anniversary. Muna. Muna? Himo story. May manabalaan ka nga mga anniversary song. Anniversary song? Sa mga wedding blah. Usually, pangkasal lang yun, no? Kasalo. Pwede man guro ibalik ang all my life. Without a doubt, I give you all my life. Okay. Okay lang. Sige, okay. The best na siya. At ilihog lang ko sa mga karulingan na mo. Karulingan. Prangkahon na lang ikaw yan na mo ni Aksyon Boy. Yung mga virtual karulingan lang kami. Kag ang Gcash na mo i-send lang na. Pasko na naman, o kay Pati-pati tulin na. kalunan, tunto nga, wala. Sa may bahay, ang aming bati. Amo na? Hindi. Sabi mo, hindi ko bulong sa mga karuling. Das pa, restaurant. Pagbati, pangaruling, sige pag gainit na na ulo mo, pagkabati, sige karuling, init na ginaulo. Das pa, restaurant. Das pan, o restaurant. Ano? Das pan sa restaurant. Tapos, kung kulang pangatag mo, ang balon ka pa nga. Ang babagit ninyo, thank you. Ganit, no? Kapangayo talaga magani. Wala, uya pa. Ray Flores Baryoga, good morning man. Gamonitor sa Barangay Estefania. Slasser Sumugat, Melvin Piñafiel. Rosemary Kabugwason from Cubay. Lakarlo, Tagoro, ano? Sige. Connie Laparan, good morning man. Kay Faustino Capillo Navarro Jr. Yes. Sige. Rhea May Ladio, may aga sa imo. Hamalimang van, September 28. pagali. Kulang lang 2 gali ako. September 28 pagali. Yes. So September 28 is a Thursday? Wednesday. Wednesday. Tikat to tato, pwede tato kakad to. Mga 27 guro o 26. Mahalin ta de. Kay tsakto gina Wednesday makapuli pa ko sa aga kay alauna na duty ko sa hapon mo. Total advance man ta de. Pwede Pwede no kay para paghalin ta to 29, pag abot ta di 29 lang yapo. Pwede. Kay Silva Hamile, morning man sa imo dira. Happy first day of September. Ambal niya, no? Yes. Damo ni for sure Aksyon Boy, damo ni gano mo pares kay maninoy ko one ball galio. Gingretin ako. Nag-greet na siya. Unahan yan ako Pasko ako. Tinayo na. Good morning Maninoy, one ball galio kay Maninay Almadra. Yes, Madam Alma See you Alvarez soon, Gallo. Oo, nagpuli na sila, wala natakbalo kung saan. Mangibot na siya. Basi makibot ka mang gulpi, basi daw si Jumarit Chan sa bla. Gani, Ngatamba sa kristal to. True. Thanks Maninoy, size 6 ya para kung tiil.
Nag-ibot ka to. Doon si Jo Marichan. So, Nagtika, nagtika na sa may crystal blow, no? Na. Sige. Kay Kathleen Monica de la Vega. Yes, Good morning. morning. Sa mga classmates ko bala upod ko gapon bala sa lunch na mundra okay may birthday gapon ni Tiray Linaha Kayaw. Si kumari ko mangin ihada ko pagid ha. Oh. Jean Buerom gintransaksyon niya nako iya sa iya kasal. Napakasal. Kumari mo, tapos Kumari ko siya kay bata niya. ihada Ihada mo. ko. Oo. Di gusto ni ko pare may ihada ko naman. Ya, sige lang bala no. Kilain man niya mo. Yan di kayaw ni ko ti sige ah. Di palalampasin pa ba nila ang nga makuha nilang Maninoy of the Year bilang Maninoy? Sila ni pare Arlene Buerom na kapitan ng iyang bana mo. Di gusto lang pakasal sa simbahan kay Ay, perfect. civil lang sila mo. Ay, ka-sweet. Amo na. Si Maria Fe Abendan, sila Lane Grace Ibarra, si Alma Alcantara, no? Yes. Ito kapon na to. O sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 23, detalye na sang mga balita nasyonal. Makaligan ang 3 kabulan, formal na nga nagpangabay sang saka sa ila flag down rate ang grupo sa mga taxi operators kag nagalaom nga aprobahan nini sang gobyerno. Ginpahayag ni Philippine National Taxi Operators Association President Attorney Jesus Manuel Suntay sa isa ka interview. Padayon nga nagahulat ang taxi industry sa desisyon sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa ginaduso nga 20 pesos nga saka sa flag down rate. Kung maaprubahan ang flag down rate para sa mga taxi ang magasaka na sa 60 pesos. Suno kay Suntay, kinahanglan gid ang mga kung nagakinahanglan gid ang mga taxi operators sang saka sa flag down rate tungod sang sunod-sunod nga sinakaay sa presyo sa mga produkto sa petrolyo. Dugang pa, limitado ang mga operasyon ng mga pasahero sa tion sa implementasyon sa pila ka mga restrictions sa COVID-19 pandemic nga nakaapekto man sa public utility vehicles sa PUV industry. Payag pa ni Suntal, 7 katuig na halin sa napangabay ang mga taxi operators sa saka sa Pritihan kag nagpangabay man sa LTFRB sa saka sa flag down rate sa Hunyo sa karon nga tuig. Nagdeklarar si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagbato ni siya sang mas sobra 624 milyones pesos sa campaign contributions sa iya pagpapili sa pagka-presidente. Sa Statement of Contributions and Expenditure nga ginsumitel sa Commission on Elections, nagapakita nga nakabaton si Marcos Jr. sang 624,684,320 nga cash kag in-kind. Si Anton Lagdameo nga ginapoint Special Assistant to the President ayara sa listahan bilang Chief Executive's top contributor
voters sa election 2022 campaign. Ang dokumento nagapakita nga nagka-contribute sila Dameo sang 247,234,320 in-kind halin sa partido. Naibaluan sila Dameo ang treasurer sang Partido Federal ng Pilipinas sa idalom sa diin nagpapili si Marcos sa pagka-presidente. Ginumpisahan na sang National Bureau of Investigation ang investigasyon angot sa peke nga dokumento nga nagapakita nga may gina-appoint si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga bago nga Bureau of Immigration Commissioner. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, Martes ang hapon sa ginpahibalo siya ni Justice Secretary Boying Rimulya nga ginumpisa na sang NBI ang investigasyon. Nagwa ang isyu matapos ipamangkot sa Malacanang kung kumpirmado ang appointment sang BI Commissioner. Ginpahayag ni Cruz Angeles nga sang ginchecker kag verify wala sang appointment document nga gin-issue ang Presidential Management Staff, Office of the Press Secretary kag Office of the President. Ginaduso sa karon ni Senator Risa Hontiveros nga maimbestigahan ang reports and sexual harassment nga ginaligar kay muan sa mga manunudlo sa madamo nga eskwelahan sa Pilipinas. Ang mamalida nag-file sa Senate Resolution 168 nga nagapangabay sa Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality nga magpatigayan sa investigasyon sa tuyo nga mapasiguro ang safe nga lugar sa mga kabataan nga mas kinahanglanon para sa ilang nga pagtuon kag mapasabat ang mga kahimo sa sala nga nasaad sa probisyon sa Safe Spaces Act. Ginehemplo ni Hontiveros sa mga reports sa insidente sa harassment kag abuso, pagpangabuso nga involbado mga nunudlo sa Bacoor National High School sa Cavite, St. Teresa's College sa siyudad sa Quezon kag Philippine High School for Arts sa Los Baños, Laguna. Una ginpahay ni Department of Education spokesperson Attorney Michael Poa nga ang ahensya zero tolerance sa anuman nga sa isang pagpangabuso sa eskwelahan, inibilang sabat sa gin-report sexual harassment nga involbadong anong kamanunudlo sa Bacoor National High School. Ginpauntat naman ang implementasyon sang No Contact Apprehension Policy matapos magpagawa sang temporary restraining order ang Korte Suprema bato sa programa ang ginapatuman sa pila ka syudad sa Metro Manila. Ginpahayag sa pinakamataas nga hukmanan nga effective immediately ang TRO bangod sinigin na dumili ang pagpangdakop sa mga motorista paagi sa NCAP. Kalakip man sa ginpahibalo sang Korte Suprema ang tanan nga partido nga may angot sa programa pareho sang Land Transportation Office kag LGUs. Gintalana sang Korte Suprema ang oral arguments angot sa issue sa Enero 24, 2023. Ang TRO ang ginbase sa ginsumeter nga petisyon sa Korte Suprema sa mga grupo sang transportasyon nga kapit pasang Masda, Altudap kag sang Alliance of Concerned Transport Organizations. Liwat naman nga nagmando ang National Telecommunications Commission sa mga telecommunication companies nga magpadala sang paandam sa ilang mga subscribers batok sa mga text scam. Base sa memorandum na petsa Agosto 26, nagmando ang NTC sa mobile network service providers nga Dito Telecommunity, Globe Telecom kag Smart Communications nga mag-text blast sa ila subscribers humanin Agosto 31 tubtob Setyembre 6. Nga ini nagapaandam nga hindi magpatis ang text nga may ilang ngalan nga nagataniyag sang trabaho, reward ug kwarta bangod ining isa ka scam. Ini nga mandong sa tuging pagwaman sa NTC nagligan nga Mayo, Hunyo kag Hulyo. Una nagpanumdum ang otoridad kag eksperto sa publiko nga hindi mag-overshare sa ila personal nga impormasyon online kag maghalon batok sa mga text scam. Sa nakaligad nga National Heroes Day, yung kilala ni Senator Alan Peter Cayetano ang ginakabig nga napulo ka mga moderno nga mga baganihan o kon modern day heroes. Ginatagan ni Cayetano sang tag 10,000 pesos ang napulo paagi sa iya 10,000 pag-asa program. Suno sa senador, may makabig siya nga napulo sa mga Pilipino nga makabig nga mga baganihan. Wala sila sa history books, makita sa TV o kung mabasahan sa mantalaan, kay sa ila adlaw-adlaw nga ginatrabaho. Pahayag pa ni Cayetano, ang napulo ang nagserbe inspirasyon sa iya para iduso ang 10,000 pag-asa program. Ang napulo ka mga beneficiaryo, amo sanday Josephine Lagarde, isa ka Red Cross volunteer, Joma Rodolfo, traffic enforcer, Jayar Diosaban, construction worker, Enrico Banyo, isa ka Arc Rider officer, kag Mario Orosia, basketball coach, tanan mga taga Valenzuela City. Ang lima kay iban pa, tanan residente sang Manila, kay niya mo sanday Arlene Cruz, ang isa ka karinderya helper, Leonora Novida, anay OFW, Jimson Tapang, isa ka volunteer firefighter, Ria Maderaso, Toda member, kag Albert Punsalan, isa ka messenger.
Sa katapusan nga balita national na identify na sa Philippine National Police ang 6 ka mga sospetsado sa natabo nga ambush sa Ampatuan, Maguindanao nga nagresulta sa kamatayon sang 2 ka pulis kag 2 man ang pilason. Sino kay PNP Chief General Rodolfo Azurin Jr. nakilala na ang mga sospetsado kag subong naga-double time ang PNP agud mahatagan sa hustisya ang natabo. Sa naibaloan kalakip sa napatay amo si Ampatuan Police Chief Lieutenant Reynaldo Orsin Samson kag Police Corporal Sale Puden Talipasan Endab. Pilaso naman sanday Police Corporal Rogelio de la Cuasa Jr. kag Police Corporal Mark Clint Dayaday. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:30. Good morning, anay dira kay Stella Maricelis, kay Nelny Realista, kag kay Donna Robles sa Prodigalidad. Good morning dira sa San Diego, California. Inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, ubod Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, ubod yapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Nag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Live extended.